pasensya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang bituon, mga balita nga kaila inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita magkala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Taulog kanay, sinisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalapnan. Pagkasig pero sigurado, aksyon nga may dalatag palangga. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Do not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, #1 with
40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:01. Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Sabado, pitsa 22 na bulan sang Mayo tuig 2021. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, national, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyu diri lang sa Action Reports first portion. Action Radio. Pila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal, kaso o kon ariglo ginahulat sang traffic investigator sang Police Station 8 angot sa natabo nga aksidente sa highway sa barangay Tangob nga nagresulta sa kamatayon sang biktima nagligad Huwebes sang aga. Wala pa sang statement angot sa pagkapatay sang drug lord nga si Michelle de Vinagracia. Balita sa City Hall. Balita national. Isyu naton karon nga aga. Nagdangat na sa 83% ka mga overseas Filipino workers ang nagpauli sa Pilipinas bangod sang pandemic ang wala sa gihapon sang trabaho. Sa report naging pagwa sang international nga organisasyon para migration, 8,332 ka mga OFW na interview sang UN agency. Umpisa Setyembre, tubtob Disyembre tuig 2020, ang tubtob karon nagapangita pa sang trabaho. Sa datos ang IOM, mas madamo ang unemployed nga mga kababainhan nga mga OFW sang sa kalalakinan. Ginpahayag man sang IOM nga 14% lang sa mga OFW ang na-hire sa trabaho matapos nagpauli dire sa Pilipinas kag magamay lang ang ira sa karon sa mga nagatrabaho kaangay sa abroad. Dugang pa kalabanan sa mga OFW ang nagpauli bangod ginpang terminate ang ila kontrata kag wala pa nakabaton sang suporta gikan sa mga employer kag wala man sa manabaton nga separation pay. Subo man nino anadang tansang pila naton ka mga utod ang pagpabinturar kuno dualang kabagay. Mangin madinalagon ka kag mangin estable ang pangabuhi mo o kon magaresulta ini sang imo kapaslawan. Madamo ang nagpabinturar nga nagayuhan, madamo man ang nagpabinturar nga daw natuon sa kadimalas.
Imbes nga kadalagan, ang naangkon, ang iban kapaslawan, ang iban ginamaltratar pa, ang iban naton nga mga utod may diskriminasyon pa. Amo ini nagakatabo sa aton nga mga Pinoy nga ang nagalapta kita sa bilog nga kalibutan, bangod klaro man nga kung diri sa pungsod Pilipinas, ti hindi kita makaasinso gid. Kulang-kulang ang sweldo. Gamay kaayo kung profesional ka, doktor ka, nurse ka, iban pa, engineer ka, ang ila abilidad didto ina ginabubo sa iban nga kapungsuran bangod nagabayad gusto ang gobyerno. Amo nang gapinalumba ang aton mga kauturan, ang nurses naton pagkatapos makagraduar, ang pinsar mapadulong sa Estados Unidos, mapadulong sa Canada o kung iban nga mga kapungsuran. Greener pasture ang ginapangita. Kay kung ang Pilipinas, sabi, manggaran nga pungsod, kagustong sweldo, bisan hindi tumang kadako pareho sa iban nga pungsod, nga dagko mga sweldo nga makabinipisyo, kag kaangay-angay mabla sa ila profesyon, sino man abi ang hagad ya padulong sa iban nga pungsod, nga maglayo kas pamilya mo. Galing ti, hindi makatag ang gobyerno Pilipinas sa ginapangita sang aton mga kauturan, santo sa ila sini kaalam. Espesyalista ka nga doktor, okay man ang income mo dire, pero kung dito ya, sa iban nga pungsod, ang ina-income mo dire sa sulod sa isa katuig, 3 bulan nanto. Kundi ganahan sila nga magpasimpalad, imbes nga serbisyon nila dire, serbisyon nila sagwa sa husto nga kompensasyon. Karon mawadaan trabaho, pauli dire, nga ang pila naton ka mga OFW. Wala trabaho. Ang ibang nga apply na lang sa call center para lang ma-income. Amo ina ang sitwasyon sang pungsod Pilipinas. Ambot sa ano pa maabot ang panahon nga makahatag may tahusto nga benepisyo sa aton mga worker nga naggraduar dire sa pungsod Pilipinas nga dire gamiton ang ila abilidad sang sa didto sa iban nga kapungsuran. Siguro pag-abot sa panahon nga madumduman sa aton gobyerno nga ang mga professional naton nga mga utod tagaan niya sang separado yang nga sweldo suno sa ila abilidad nga hindi na magpadulong pa sa iban nga kapungsuran. Pero sini ini nga mga plano magapabilin ini nga damgo kung saan wala sang makapagot. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:07 na, morning na, sa aton mga kauturan sa Bilog nga Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, Sabado na naman. Kamusta wala trabaho? Ang aton opisina, gobyerno man kag pribado. Kamusta mga merkado bukas na? Kamusta mga balita nga nagtuluhaw sa sulod sang 24 oras? Inakaluyan magita no? Ginaulan-ulan man na, kati bulan na man sang Mayo, maulano nagiman padulong sa bulan sang Hunyo. Pero pagtupa sa ulan, pagkanaya, portes pagkapang. Init gyapon, amo na siling sang pag-asa halong. Kay porte sa pagkapaang sang panahon, kag makatuga ini sang pamalatian. Kamusta na? Ang palibot sa Bacolod ng aton patrol, nagalagulad na idulong sa aton ang pipila ka sitwasyon sa Dakbanwa sa Bacolod. Of course, sidingon kag teleskopyon sa aton patrol kung kamusta ang panghakot sa basura, kamusta ang biyahe sa aton mga tricycle, e-bike, kag iban pa. Balita sa patrol. Sabado subong ang sa patrol si Action Alben. Albert si Kapunta. Action Alben, good morning. Action Fred, good morning. Sa aton pinalangga nga mga tagpalamati, good morning. Subong kagahon ang Laragway sang dalanon sa syudad sa Bacolod. Sabado nga lauti, of course, Action Fred still pabilin nga matauhay, no? Ang dalanon sa syudad sa Bacolod. May impipila na ka mga salakyan di pasahe ang on standby na subong aga. Especially along dalan sang Loop West, no? West East sa area sang Burgos Circumferential.
nga subong kagahon aksyon na Fred preparar na sa paghulat man sa ila sining mga salakya sa ila sining mga pasahero, no. Subong pula ang kolor sa salakyan going sa area facing towards downtown area. May pipila ka mga salakyan man, especially ang taxi, ang mga tricycles, kilid action na Fred sang Lubos East nga nagahulat man sang ila sining mga pasahero subong although natalupang danta naman subong kagahon action na Fred ang pila ka mga taxi o tricycles nga nagabiyahe na amat-amat pero makitan mo action Fred mugin mga siling takong kay sa blahari sang kalsada kay imbis ara sila sa outer lane aragid sila sa inner lane action na Fred. Mailan tani kung medyo dasig-dasig pero hinay man ang ila sining pagpadalagan aragid sa sentro o kung sa tunga sa dalan. Tadis dapat mga dumduman kag especially dapat dumdumon man sang mga taxi o kung tricycle driver once magdala sila sa ila sining mga motor o kung tricycles dapat basta 3 guma, 2 guma, ara lang sila sa outer lane, boots ngayon skate lang sandalan. Amo niya nga dapat tumdumon bisan gani mga salakyan, mga mahinay-hinay, dapat outer lane kay ang center lane o kung pinaka-inner lane umuning medyo madasig-dasig gawa para sa aton sining mga Nagasaliguro sila kay wala pa salakyan damo mo. oo, kasalig na sila action na brad kag mahambal niya yung hinay-hinay kay panginyadi pa yung makakita sa pasahero guro ganar gawa para sa aton sining mga kauturan. Ang patrol ari na dari dampi sa areas ang Burgos Public Market. By the way, nalabihan kagina sang patrol action na Fred ang new government center may pipila nito ka mga kauturan tang panglakaton action na Fred. Pinapagid lamang ka minuto gikan sa pag lift no? O kung kakasang kay ang curfew for 11 to 4 ang iba niya subong nga mga kauturan ta basta Sabado gani expect mo niya damo sa mga naga-jogging especially sa mga government employee action Fred no. Tisang iba niya mga call center agents aras kilid sang north drive of north portion sa aton sining new government center kapangapi ang Emmanuel Van panigarilyo kag nagaro istoryahan na action Fred before balik sa ila sining obra para sa aton sining mga kauturan action Fred para may idea man sila kung pila subong ang presyo sang isda sa Ilocos action Fred sa akong special com kay naglubat aton sining battery. Patawag lang ko kay Sir Action Fred. No? Oh, sige. Special com. Reglado. Nalubat siya. Masaylo kita sa aton special communication. Sige. Daligid lang. Morning sa aton mga kauturang nga nagaupod na sa aton karon nga kaagahon. Ari na siya. Action Alben, come again. Action Fred, ari kita diri kita pasulod na kita sa Burgos Public Market. May pipila na ka mga isdang arena subong no. Subong aga may pangrus na action Fred kag iban pa nga ginaamat-amat panaog sa sa counter and iban diri action Fred kang sakay sa iban nga mga salakyan pa. And sila siling tanamat-amat na sila sa pag-plastar sa nga ila diri nga mga station Fred. Actually, kita natin pipira pagid lamang ka mga tapangko subong nga aga nga nag-plastar na. Kag gina-plastar diri sa aton sining para sa aton sining mga kauturan. And subong si Sir ano niya isda gani Sir? Dalinuan tagpila subong. 200 gano'n, 180 to 200 action Fred, no? Dalinuan niya siya. And subong sinimiari pa diriya mga available man nga isda action Fred magluwas sa dalinuan. May kuandryo. Ano nga isda ni Madam? Abo.
Daw abu. Oh, sila. So 40. 240 Action Fred, no? Oh. Underneath- Action Alvin? Yes, Action Fred. Ang abod lang ko. Regular size Action Fred. Oo, kay- Abu. Paborito ko na pritohon eh. Oy, the best gani oh. It's first time ko ni kakita. Pero subong gani, regular size siya, Action Fred. I think kang abu, may pila ka bilog ni sa kilo siya ni. 8 isa. Walo isa Action Fred. Amo ni ang sitwasyon, walo isa. And magluwas diri available subong si Marot Action Fred. Si Marot subong tagbilang. 200. 200. Medyo nagsaka siya, no? Saka sa jutay, subong pagwaon. Saka siya, Action Fred. Ripagid yung, liwit ni. Ang liwit ni isda, no? Hindi nga liwit ni isda. Liwet. Liwet to 60. 260 Action Fred. Liwit day, thank you Iban Action Fred na manggot kita. Medyo nagtaas din ng tuhod ang presyo subong Action Fred, no? Sa isda, dalinuan gani, medyo gagmay pero 200. Ang available diri naman sa Piak Action Fred, ang kuanya, panit, no? Panit, pilang panit mo subong 180. 180 ang panit. Pero marot, pareho, marot man no? Batikuling kag, sige, salamat. Pagpila subong isa ka marot mo nga klaro 80, 180. 180 Action Fred may ara 200. So depende ni siya sa pricing. Ang available diri sa Pihak Action Fred while gina-plaster pa sa panalagko Action Fred. Sa panalagko, buda ko da ako. Ni siya, I think hindi ko magsala. Isa di ka bilog ni, gala ko 30 kilos. Anong isda subong ni pre? Patalaan boss, tuna? Oo. Tuna? Oo, tagpila. 350, muli ka. 350 Action Fred, tuna ni siya. Thank you, Gid. Sa panalagko, pani Action Fred, so far as na nakita ang tapog na, 350. Si Junior, ang available ni Junior, ni mo na, Nyoro? Ni mo na? Bangros? Oo. Pila? 200. 200 ang Bangros. Ano yung isa? 200. At Bulaw ni, no? Bulaw, daggo, oh. Bulaw kag aloy, 200 man. Bulaw kag aloy, Action Fred, 200 pesos ang bili. So far, para may idea ang ato sining kauturan. So far, man nakitaan pa lang nato, no? Nga available nga ginaamat-amat pastar diri naman sa area sang Burgos Public Market. May gagmay diri Action Alfredo, may lubo-lubo. So ang lubo-lubo makitaan taman kung pila ang presyo subong may ari pa. Madam tagpila subong ang lubo-lubo. Lubo-lubo 140. 140 iniyaho gagmay. Ang lupoy Action Fred paborito mo ni? 160 ang lupoy, gurayan sa punot. 180. 180. Namit na pambalaan. Siya Action Fred. Gagmay lang siya. Ang lupoy, pero maayo ni siya. Pero labas ni siya Action Fred. The best ni siya ginahimo nila. Ginapaksyon na nila Action Fred. Ibang gani, ginabutang, ginaputos bala sa dahon. Na amo na ang kalabanan diri kag ginapaksyon Action Fred. And so far, ang nakitaan pa lang naton nga pila ka mga presyo subong kag tiisda, no? Kag ang presyo sa Burgos Public Market. So far, Action Fred, ang observations ang patrol na lakip na diri ang presyo karon sa mga isda sa merkado, particular sa Burgos Public Market. Ang Action Alben? Yes, sir. By Arion, nag-text bago lang. Gapangabay ni siya, abi, mangkutad ang iba naton nga mga utod. Kung may kilala sila kuno nga maayo nga Suruano. Nga Suruano? Oo, nag-text siya niya, abi, pabala kami kung may kilala nga maayo nga Suruano. Amo, tanong niya sinibalatian. Mangkuton to be Action Fred ang presidente sa Burgos Public Market. Sir Ruben kasi may kakilala naman siya din. And, si may-ari man during the best man nga Suruano.
observation sa patrol ang ginadulong sa inyo sa aksyon Papang Dixon Tahom ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:20 na. Ano da ang luyag nyo pamahawon, karon nga kaagahon, ang ako niya ti daw medyo humanas pinsar ko, pagkatapos karon hapit lang ko na sa Burgos. Damo tambo subong, maluto tatambo nga ginataan bla. Tambo, takway, sweet corn, okra, kasaga, kampyon na ni. Basta hustuhan gidang gata ya baw, porte, tapos ugbalagaw karon na. 3 isabla. May sinamakan ka, pagbakit mo gaaso-aso paglagaw bla. Islusaw-saw mo sa sinamakan mo, nga may 5 kabilog ko titot, baw, kampyon. May gulaman, nalipat ko mangkot kay Action Alvin ko may gulaman ba. Hidlaw na ko gulaman, namin yung gulaman mo. Nang lapuhan mo bla. Tapos kiaran mo sa sibuyas Bombay nga puti, kamatis. Tapos kaguran mo siya Indian Mingo, kay tig bulunga subong sa Indian Mingo. Ni kini paho blang ilaw, kaguran mo siya. Tapos pugaan mo siya kalamunding, bao, diutay nga langgaw. Soso, portes pagganamit. Magtimpla ko niya galalaway ko mo. Akan na mitono. Amo ni nga pulo pamahaw nga luyag ko pamahawon. Pag-abot sa balay, karon ti ako man nagyapo maluto. Ako man na matimpla. Namigi kay pagbakit mo bala. Sus, sa kanami. Gasugba ka di. Kilaw ka di. Galuto ka di tambo. 3 kalulutuan. Asos. Dulungan-dungan luto. Abaw sa pagkalamit. Do piyesta lang. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:22 na. Una nga hutong sa ngaton roll call, karon nga kagahon. Ang aton panguma, Huwebes Biyernes ha. Amo na nga 4:30 kita, nagastart kon Huwebes Biyernes kami ara kita, panguma. Baw si Milili Uligo, una gid siya. Una gid sa linyada. Kay Nining Serbo, good morning. Kay Lito si Conde sang Riyadh. Si Libet sang Egypt, good morning kay Mr. Christian Tisoy Escote. Kamustang Egypt? Init man. Kay Bani sa Mayo, good afternoon. Alin sa Minnesota, baka damo sa Gatamyaw, no? Kay Bani sa Mayo, damo sa Pans, ba, oo. Banisa, good morning. Kay Risa Roquero sang Dubai, good morning man. Kay Ibon Boucher sang Germany. Kay Luis Gonzaga sa Barangay Mailom, good morning. Kay Rochelle Evangelista. Kay Manjo Arnijo, si Alex Montisa, suki tanani. Kay Leonard Picok Barcuma. Kay Junior Pilahio sang Singkang Airport, good morning. Kay Prito Bernel, si Luwila Siason Ariman, no? Good morning man. Subong man kay Grace Paz. Good morning. Good morning mga kuno. Kay Action Alvin. Kay Devin Hinson sang Kwartiro Capes. Good morning. Kay Jocelyn Abuan sang Cavite. Si Teresa Luxin sang Salwa Kuwait ga upod na saton karon nga kagahon. Kay Joseph Pacifico sang Barangay Baliwagan, San Enrique. Kay Angela Liarte gayon dato sa Barangay Tutong, Barangay Pilisa, good morning man. Kay Adimar Samura, payong aga. Kay Jen Hisolgon, good morning. Kay Milagros Morales sang Barangay Maaw, nagaupod man sa aton karon nga kaagahon. Morning sa inyo. Kay Judge Snap Diamante, kabugtaw na ni siya. Kay Bitilaw sa Binalabagan. Kay Rio Bien Tampos ang LTO, kamusta na? Kay Toto Raul Alibuga, galadlad ka na da sa pamahaw mo. Kay Roy Marino, kay Pare Remias Arroyo, good morning man.
Dira kay Johnny Dalgo sa Manapla, si pare Erning Urillaga, bugtaw na ni. Kay Marvin C, good morning. Nini Patos Burgos na, kamusta? Si Istoy Querido, paring Istoy, bangon ron, kag mag-jogging. Dira sa Agustin family sa Kawayan, good morning man. Aga paslaga, bulugtaw na. Kay Asuncion Pastor, good morning. Una nga hutong, sang aton sini roll call, tagsagid, kakaagahon. Diri kita ho, sa mayong balita. Subong Sabado, ang live Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 4:26 na. Kay Mikaela Gilaran, good morning man. Kay Hector Batidwan, mayong aga, may lang nga pag-upod sa aton tagsagid, kakaagahon. Ang aton sini mga kauturan, basta ga inupod-upod kita daw kanami lang, no? Mikaela Gilaran, di ba? Hector Balidwan, kung nag-upod kita, kada aga, daw medyo enjoy man kita sa aton pagpangalagad. Areglado, daligid lang, mabalik ako pagkatapos ni. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEC Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEC Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matudtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEC Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1!
to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEC Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEC Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Madamo nga salamat mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig sa Metro 31 na anano ang tikang sang panahon Intertropical Convergence Zone ang nagapikto sa Southern Luzon, Visayas kag Mindanao. Basta gani ang Intertropical Convergence Zone ang magwa na posible basi kon matapos na ni ang porte nga pagkapaang sang panahon. Basta gani may Intertropical Convergence Zone, panahon man ni halong-halong kita kay nagatuluhaw man ang buhawi. Ang Visayas maka-eksperyensya sa magalumon nga langit nga may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan mangod sang Intertropical Convergence Zone. Mahinay totob kasarangan nga huyop sang hangin, gikan nasidlangan pakadto na bagatnan, nasidlangan ang mabatyagan sa bilog nga Visayas, kag ang baybayon mangin kasarangan ang pagbalod. Pero dapat anay nga maghalong, kay samtang wala pa magtupa-tuman nga tig-ululan, ang kapaang kag kainit sang panahon, na-record, wala ganubo sa 40 degrees Celsius. Nagligad nga si Mana, nga di galambot, 41, 53. So, mag-amuna nga init. Ano ba tiyagomos naman? Ang heat index, maglambot na 50, 51, 52, kag 53. Ang ilanat, ka magsubra 40, kabuang ka na gani. Puwerte na. Gakurog-kurog ganas na, mag-amunang hilanat mo. Di grabe, ya. Ang mabatsyag nga init, dagupan, gino amot. Anong aras dagupan niya nga, kung pusdakan ka init, hindi maintindihan. Tag sobra 50, porteo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:33 na. Ang mga headlines subungod, hindi amo. Tumboy, ginlugos, pinatay pa, akalain. Ano nga mga gamunan ng sitwasyon sang pungsod subong, katuluhaw pa nino, nga mga balita. May mga tao nga sungayan May mga tao yung hindi mo makita, pero ang sungay gatubo sa ila sini ulo. Basi maikog ba gani? Kalain. Puwerte, dapat nga mag-inunungay kita, magbinuligay kita bangod sining pandemic. May mga tao pa ya, nga kung ano ang ara sa sulod sa pinsar, ang krimen kag hindi maintindihan do kabudlay basahon no sa utok sang tao. Kung sa bagay, namin tani ko ng utok sang tao bla para lang sa kayuhan kag ang pagbinuligay ang ara pimi sa pinsar. Amak mga tumboy, luguson mo, patyon mo pa. Daw hindi amo nga balita. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:34 na.
kay Elsa Biasong Gordon, good morning lang. Kay Erne Odasco Lidas, may lang nga pag-upod sa aton, tagsagid kaagahon. Relax makadali, mabalik ako pagkatapos ang akon obligasyon. Standby. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna.
Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at Action Radio Philippine Standard Time, las 4:40 na. Ano ang na-record? Ang Western Visayas ang pinakadamo nga kaso sang COVID sa sulod lang sang isa kaadlaw. Dawla ganubuaw sa datos sang Departamento sang Ikaayong Lawas, DOH6, nagdangat sa 42,511 ang kaso sang COVID sa Western Visayas. Nadugangan naman sang 532. Nagapanguna naman ang probinsya sang Negros Occidental nga may 155 ka kaso. Ginsundan sa Bacolod may 151, Iloilo 76, probinsya sang Iloilo 59, Capiz 27, Guimaras may 4 kag Antique may 2. 125 ang recovery. Sa kabilugan 35,758. 7 ang bag-o nga napatay nga nagdangat na sa 1,038 tanan. Ang Western Visayas may 5,704 ka-aktibo nga kaso. Daw hindi maintindihan. Kada adlaw ganubo, disung adlaw mataas naman. Dipindigro ini no sa pagtuman bala sa aton mga kauturan sa mga health protocol nga ginapatuman sang aton sini departamento sang Ikaayong Lawas. Lakip na sa mga pila ka mando national, provincial kag lokal. Galing kay kung kaisa bala may mga utod kita baw kabudlagid. Amo nang isiling naton bala nga hindi kita magpakatiga kung ano ginamando sundon ta. Kay kung ikaw maigo sang COVID, damo malatnan mo, madamo ang maantos, hindi lamang ikaw, pating pamilya mo, amak mo kung maigo ka sang COVID kakagaw, bilog mo nga pamilya, i-isolate ka mo, malain kung magkalaigo kag positive pa, amak mo 14 dias ka, isulod sa facility dira. So, hindi ka katulog, panumdong ka niya, basi kung hindi na ko kabugtaw pagkaga. Nakalain. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:43 na. Kay Amor Malayang sa Barangay Hagimit, La Carlota, good morning. Si Duna Monteposo, nagaupod sa aton. Si Utay Benedicto sang Victorina Heights, Mansilingan. Happy birthday kay Norbing Hinubata. Norbing, happy birthday karon nga adlaw. Sige nagasaulog sang iya sini kaadlawan. Maayo lang pag sulo sa ulog, hindi ka magpa-birthday damo tawa. May social distancing. Relax lang Basi kaluyan nga matapos na ning aton pandemic nga ni. Nga makahiwat-hiwat na kamo sa mga birthday party, ang kasal damo ng matambong, sa mga anibersaryo, damo ng dapat agdahon nga pwede na. Kung saan o galing, amo pa na ang aton hulaton. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:44 na. Bawa, 7.3 nga kabaskogon sang Linogo na nag-igo naman sa China. Kinapahanumdom ng China.
nga kinanglan hindi magsubragid ang inyo sa pangbuli sa iban nga kapungsuran, no? Kay basi gabaan ka mo Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:44 na. Relax ka muna, makadali. Kay ma-relax man ko di makadali, pero sigurado, balikan ko kamo pagkatapos ini. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Magkulunod kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsang ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayo niya ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo.
sang banwa mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag Tinuig nga nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita ng dala inspirasyon aksyon radyo bakulog man sa gihapon padayon aksyon radyo bakulog saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse patuod nga mensahe wala sang ginadampingan padayon aksyon radyo Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga may dala inspirasyon aksyon radyo bakolon man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolon saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod na mensahe wala sa ginadampigan padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sansan ang mga kalintangan Responsable ang pagbalita Kagayon na ipalak na Magasig pero sigurado Aksyon na may dalang at palanggan Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo salamat gid sa pagserbisyo Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo salamat gid sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan padayon aksyon radyo padayon aksyon radyo padayon aksyon radyo
namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, magdala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo. Philippine Standard Time, las 4:56. Balik na kita sa aton pagpangalagad karon nga kaagahon. Ara pa kamuda balbal kita sa nga pila naton ka mga impormasyon. Daw ga saka naman ang COVID. Nagliga to daw nag-us-us na siya. Subong daw sumaka naman siya. Wahapin nga ang daw gasaka naman ang balatian, ang kagaw. Morning naman kay Romy Pasos Tinto. Dira sa Kaliban, Murcia, Cristina, Italia, Pasos Tinto, good morning. Kay Luito Armas Bidaha, sang Narawis, Sinigaran, gaupod naman sa aton. Si Neil Brian Baloes, sang Agisan. Rochelle Torbila, kay Nimpa Ibanez, sang Tangob. Nimpa, good morning. Mao si Di Anton Diaz, sang Patria Village, niya ara ng ulan. Gapangapi na siya. Si Art Tandoy, sang Hacienda Pagulayan, Central Maao. Kay Jocelyn Libuon Dispoho, good morning. Kay Alex Puentes, good morning man. May lang nga pag-upod. Kay Elmer Bailon Baron, kay Antonio Flores, mabiyahe na siya sang iya sinitaksi para may pangbugas-bugas. Sige pangamuyo ta nga maayo ang pagbiyahe mo karon nga adlaw. Kay Dilia Liabe, good morning. Kay Bet Nosisak, good morning man. Sige nya gaguom subong. Di gaguom kasi kon matupa ang ulan. Hindi ba? Basta mag-uom, may tsansa na mo nga magtupa ang ulan. Toto Alex Puentes, nagaupod naman sa aton karon nga kaagahon. Ariglado, mabalik ako pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa Pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan walaton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa lang kung kay nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis jaya kontra wala niya tsansa mo nagpasarhag na ang kamera wala ang ila counterpart sa Senado nagpabungol-bungol kamuda daw pinagusto lang sa kamera insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo.
Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa duwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo nga ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, saan ano nga kaintangan, responsable ang pagbalita, pagdahil na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ito mga palangga nga mga tagpalamati. Ang inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo, kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.
Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan ni wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel corona. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:07 na. Bao, impumersyal kung tani ho, ginadapit nila si Presidente Rodrigo Duterte upod kay Vice Presidente Lini Robredo. Nami guro no, nga magpabakuna sila at ubang sa pumuluyo, duha sila, Presidente kag Vice Presidente. O galing ang Malacanang, daw gapangyamid, daw na makahililo si Robredo sa ila panulok. Tani ipegad tanan ning politika. Unahon tanan ni ho, kung makabulig malang ang duwa nga ni, nga maingganyo na ton, nga magpabakuna ang bilog nga pumuluyo sa pungsod Pilipinas, nga hindi. Nami guro no, tulukon no, nga nagapungko si Duterte, gapungko man si Lini Robredo, inabakunahan sila nga duwa, kaga-indoor sila nga ang bakuna mayo. Galing daw ang Malacanang daw gapangyamid daw hindi konforme. Why? Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:08 na kay Andrino Comida Butanas sang Gym Taxi. Good morning sa Gym Taxi Group, mga taxi driver, good morning kayo si Mungkal Torilla, kay Grina Espanyola Tandoy sa Hacienda Panggulayan Central Maao, kay Noe Erwin Gonzales sa Maao, si Dodge Dalida upo na naton, si Marlene Diaz gamonitor na sa Barangay Sumag. Okay mabalik kami pagkatapos ini. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa paghudlak sang ayaw sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadaang pilihan.
Action Radio. Pagkulong kag negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligad, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y sumsan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalagan palanggan. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 5:14 na. Mauras na gin nga mga pikapi kita. Dr. Alfred's Green Coffee ang aton
nga aksidente sa highway sa barangay Tangob nga nagresulta sa kamatayon sang biktima nagligad Huwebes sang aga. Si Aksyon Eric Magbanwa may report. Aksyon Eric, please go ahead. Action Fred, good morning. Report kika sa Bacolod City Police Office. Yari ang update kita sa aksidente sa itong Huwebes ang aga sa tubangan sang GSIS. Kahapon sang aga Action Fred alas 8, nakagwa na sa custodial facilities sa police station number 8. Ining driver sang Isuzu panel truck nga si Reggie Alperes nga pumuluyo sa San Carlos City matapos sang 12 oras niya nga pagkapriso sa police station number 8. Apang gipasiguro Action Fred ni Police Staff Sergeant Roldan Villa, traffic investigator sa police station number 8 nga wala inagabatimaan nga wala na siyang kaso tubangon kundi magadepende gihapon sa pamilya sa inabangguan kung ini magkapasaka sang kaso handa ang iya sini opisina. Kung yung mga sa padumduman, napatay ini si Felix Nathan, 73 anyos, isa ka retired coach telegrapher, interpreter sa Hall of Justice sa siyudad sang Silay, matapos pabungguan sa ginamaniyo nga salakyan ni Perez sa tubangan sang GSIS, highway sa Barangay Tangob, siyudad sa Bacolod. Sunod sa kay Police Staff Sergeant Roldan Villa, Action Fred, magatipende sa pamilya ang pagdesisyon kung ipadayon nila ang kaso o kung may arak matabo nga arig luhanay. Yari ang palayag sa investigador sa station number 8 sa interview sa Aksyon Radio. Why pa sila ka-decide tungod na ang mga bata, ginahulat nila ang desisyon sang brother and sister sang napatay. Subong ara sa punerarya ang atong nga biktima eh. So, ang pamilya, hindi pagid ka-decide sa subong? Oo, hindi pa. Hagina, istoryahanay naman to sila ang bata yan nga babae, kag ang driver na suspect na to. Anyway, wala ko kabalo ko na nang lagi ni istoryahan, pero naka-istoryahanay sila. Pero at least kabalo sila, sir, kagin release na ang driver? Oo, nakabalo sila. Wala to mo na lang ang desisyon sa pamilya? Oo, kay gambal man si ma'am to, nga ang bata, sang biktima naton nga ma-update siya kung ano ang desisyon ng mga katiyaan. Desisyon nila is pakalinong sila para nga tagaan na nalipin ang ilang napatay. Ang case filing to follow na lang. Depende sa desisyon. Sang mga utod, tanan-tanan sila mga bata kag mga utod sang biktima, either ma-file sila kaso o kung ma-settlement. Police Staff Sergeant Roldan Villa, investigador sa Police Station number 8 sa interview sa Aksyon Radio. Ining report, ginadulong siya sa Kalwan sang kika sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon, Action Eric Magbanwa, nag-report sa Bacolod. Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:19 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Don't not just throw away questions and statements. Kasma nga aton siling nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma nga aton siling nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1.
Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and This time check is brought to you by Areho may rekomendasyon kita kung may kapan kang nga bukol sa lawas, abyan hindi pagpadugaya. Tunawa dayon. Kasi ang una ining mga bukol sa baga, tumor, goiter, arthritis, kag iban pa, insigida ginapaoperahan ini. Pero subong, hindi na kinanglan ang operasyon, ang pagpapira okay man, pero mas maayo gid kung Radio Philippine Standard Time, las 5:25. Standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery First Draw 35-26. Una nga bula 35 kag 26. Second draw 23-15. Ikaduha nga bula resulta 23 kag 15. Third draw, 8-38. Ikatatlo nga bula, resulta 8 kag 38. Rekta kita. Yari na ang Lotto Result. Lotto Result 645. Bodako ng jackpot. 156 milyones 769,334. Resulta, in any order, 9, 45, 43, 26, 48. Resulta sang 6, 4, 5, 9, 45, 43, 26,
kag 8. Sa ilo kita 655, ang jackpot 29,700,000. Resulta in any order 6, 12, 2, 13, 48, 15. Resulta sang 655, size 12, 2, 13, 48 kag 15. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:26 na, kay Lini Nobera, sang Purok Tangkong 6th Street, good morning. Kay Imbong Ducampo, dira kay John Vicente, sa Barangay Hagnaya, Hamindan, Capiz, taga Capiz, good morning. Kay Iboy Sarabia, kay Aida Alunan, kay Michelle Sayo Gimiroy, good morning. Kay Hasmen Roldan Rabilio, kay Elisa Eligan, nagaupod man sa aton, karon nga kaagahon. Mabalik kami pagkatapos ini. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo.
Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara sa Vida Vacunation! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vacunation! Ano ang kailangang gawin sa araw ng Standard time, las 5:32. Oras gindulong Kita, balita naton sa City Hall. Upod kay Action Art Tayhupon. Action Art, please go ahead. Good morning, Arson Fred. Natalanan ang mga tukod sang dugang nga team ang Task Force Disiplina sa sa Bacolod nga mo ang magatutok sa pag-regulate sang mga establishmento komersyal angon sa ginapatuman nga minimum health protocol. Sunong kay Task Force sa Action Officer Wilfredo Taba Julingo, mayoriya sang iya mga personnel ang sa karon na nagatutok na lamang sa bahin sang COMELEC nga mo ang ginadag sa sang tuman kadamo nga mga nagaparehistro kada adlaw. Dogang pa ni Julingo, base sila ginhimo damlag lang nga monitoring sa palibot sa syudad. Pila ka mga restaurant kung kalanan ng liwat na naman nga nagabayolar sa ginapatuman nga regulasyon ilabi na ang social distancing. Mga restaurant nga wala ba nag-observe physical distancing sa mga pulungkuan sa isa kalamisa, tig 12, 14 mga pungko, di alam mo makita. Okay. So, complicit pag itong taong wise laya sa mga restaurant nag-observe sa physical distancing. Dapat once tapat na may mga restaurant magkakamakita nga daw mayo man nga mga high-end, tiga once tapat kitya. Okay. Kadamo, isang violation sa mga establishment ng mga restaurant. So, wala gid nag-observe sa minimum protocol. So, bali, aside sa team mo dras COMELEC, may team gikita nga malibot sini? Amo kita ang matabo, action at kahit hindi man pwede pabayaan. Sana mapokus at mapokus sa COMELEC. Ang COMELEC yasta pa sa June September 30. Ang ka-action nyo, Action Art Tayhupon o sa balita o sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:34. Kay Rodrigo Subibi Jr., good morning. Kay Eva Mi Manukay, si Dodge Dalidao, nagaupod sa aton karon nga kagahon. Mabalik kami pagkatapos ini. Pasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang
adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakulod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayo na ipalagnan. Malasing pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat. Radio Philippine Standard Time, las 5:39. This time check is brought to you by Standby, mabalik ako pagkatapos ini. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad.
Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:44 na. Diri kita, wala pa siyang statement angot sa pagpatay sa drug lord nga si Michelle D. Binagracia. Si Aksyon Brian Mordin may report. Aksyon Brian, please go ahead. May nga-aksyon na Fred, wala pa nakahatag sang statement si Police Colonel Romy Palge, ang NOCPO Director. Ini may koneksyon sa ginaligar pagkabatay ni Michael D. Binagracia dito sa Rizal Province. Action Fred. Sunod diri kay NOCPO Deputy Spokesperson, Police Lieutenant Abigail Dunasco, ila pa sa karon ginausisa ang nasabit nga report. Apisar nga ang hepe sang silay PNP. Nagkonfirmar na paagi iya sa pag-interview man sa Action Radio nga nasambit nga napatay amogin man si D. Binagracia, ang ginakabig nga drug lord diri sa probinsya sang Negros Occidental nga nagabase dira sa syudad sang Silaya. Mandamduman nga ining si D. Binagracia nga sa may nga mabatian Action Fred kon may ara sa mga dakpan nga nagabaligya sa illegal nga droga matapos ini nagapanugid sa otoridad nga ila sini ginakuhaan sang items amo ang nasambit iya nga sospitsado. Si D. Binagracia Action Fred ginaligar nga napatay paagi sa pagwigit dito sa isa ka maligwin man nga lugar sang Rizal Province. Yun ang balita ini sa Action Brian Morden nag-report una sa balita una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:45 na. Kay Eddie Laos, kay Nanay Isabel, good morning. Kay Germs Torinoro, kay Sherlyn de Guzman sa Barangay Stepania, kay Crisia Blas, kay Atia Kim Eriman, good morning. Kay Arman Regalado sang Montara Isabela, kay Mox Espanyola, kay Elizabeth Malaka Gamala. Elizabeth, good morning.
kay Vicente Similiano. Good morning man. Mga blatter entre pagkatapos ini. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sumsan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, padayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang palangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:51 na, Evergreen Herbal Capsule. Ano
Time las 5:52 na. Pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Fred, padayon pa ang investigasyon sa mga kapulisan sa idalom sa Police Station number 7 sa pagkakilala sining mga suspect responsable sa paglutang kay sa anay bilanggo nga si Audi Gonzaga, 38 anyos, matapos ginlutang las 7:30 na kagabi malapit sa ila sining puluyan sa Purok Kabugwason, Barangay Mansilingan, diri sa siyudad sa Bacolod. Sunod diri kay Police Captain Elmer Bonilla, ang hepe sa Police Station number 7. Tubtub karon nagapadayon kagapadayon nga ginausisa sang mga kapulisan number 1 diri sa pagkakilala sining duha ka unidentified motor riding suspects sa nga nagpatay diri kay Gonzaga. Ginausisa man sa mga investigador ang motibo sa pagpatay sa biktima. Sa initial diri nga pagpangusisa ni Bonilla, samtang nagapanglakaton ining si Gonzaga dalan malapit sa ila sining puluyan. Duha ka wala makilala nga mga persona sakay sa puti nga motorsiklo, scooter type ini action Fred. Muni ang nagpanapit sa biktima kaginluthang makapila ka bes gamit ang wala may baluan nga kalibre sang armas. Ginhingagaw pakunta ni dala ang biktima sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Apang ini siya ang gindeklarar nga dead on arrival matapos nga nakaangkon sang malubha nga pilas sa ulo subong man sa iya sining lawas. Ports and Patrol, ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:54 na. Kay Giselle Franco sa Mao, good morning kay Alejandro Labrador, dira kay Rimar Hicano Halesgo sa La Castillana, kag kay Daday Hilado sa Barangay Alihes. Mabalik kami pagkatapos ini. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon
Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampikan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y Samsan ang mga kaintangan, responsable na pagbalita, dahil na ipalak na malasig pero sigurado, aksyon na may daya pagpalangga. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampikan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:59. Muning lada kay Huma Lumina kag kay Re Barayuga. Standby na sa aton aksyon balitang bayan numero 1. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Eden Aboso. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio.